Nagrekomendar ni Department of Social Welfare Development Assistant Secretary for Regional Operations Paul Ledesma nga ipauntat ang tanan nga off-site payments sa siyudad sa Iloilo. Lakip sa off-site payments among assistance to individuals in crisis situation o kun AICS financial aid nga ginapanagtag sa mga barangay hall o kun sa mga covered gym. Suno kay Ledesma ipalabot siniyang rekomendasyon kay Secretary Rex Gatchalian kasunod sa mga kontrobersiya nga may mga barangay officials nga nagapangbuhin sang ayuda nga ginahatag sa mga pumuloyo. Patag sa opisyal igaduso nga himuon nga on-site ang payment o kon sa opisina mismo sang DSWD. Nabaluan nga may sina katag reklamo nga na istoryang opisyal kangot sa iso sang pagbuhin sa mga barangay officials sang ayuda sa idalom sang AICS program. Kag sa kaangot nga balita, nagrekomendar ang Department of Interior Local Government Iloilo City sa Department of Social Welfare and Development nga ipatigayon ang payout sa assistance to individuals in crisis situations sa Iloilo Freedom Grandstand. Sa interview sa Bombo Radio kay Oscar Lim, head sang opisina, yagin payag nga iningatikang ang himon agud malikawan ang ginaaligar nga pagpamuhin o pagkuha sang porsyento sang pila ka mga barangay official sa ayuda nga ginahatag sa mga benepisyaryo. Suno kay Lim, pinaagi sa paghiwat sa payout sa mas bukas nga lugar kag indi sa barangay level, mas mangin transparent ini kag mamonitor ang distribusyon sang ayuda. Ginaplanuhan man nga imbitaron ang media kag non-government organizations kag ang nagareklamo nga pumuluyo agod masiguro nga limpyo kag husto ang proseso. Sa matandaan, 4 ka formal complaints na ang nabaton sa ang talatapan nga nagaakusar bangod sa pagpamuhin sang ayuda. Sa datos nga na-record sa 103 ka benepisyaryo sa barangay Desperados, Haro o sa distrito sang Haro, 3 lang ang nag-submit sang formal complaints. Samtang sa kalubihan Haro naman, may 76 ka mga tagreklamo. May nagpasa sang 76 ka mga tagreklamo ang nagpasa sang ila formal complaints. Klaro sang DILG nga hindi sila magkaako kung wala sang formal complaint. Gani ginapanawagan nila ang publiko nga mag-submit sang ila reklamo pinaagi sa husto nga proseso. Siguro isa na lang bala ka lugar ang payout like diri sa may freedom, then invite ang media kag tanan nga mga reklamador bla para makita nila kung transparent kido hindi kay kun sa mga barangay damo na reklamo kay ti control ni kapitan muna pero kun diri siguro sa freedom kag damo gagi kag balaan sang media nga may payout kag i-invite kid yung media para makita pero ako lang dapat ang next time ang ubraw nila mas transparent. Invite nila tanan like media, NGOs para makita. Kay budlay yung duda-duda na kay kun hindi transparent amo man nagyapon mata. Nabatian ang pahayag ni DILG Iloilo City Head Oscar Lim. Sa liwat mga kabombo, ang kalubihan Haro naman ang mayara sa 76 ka mga tagreklamo kag kung nagpasa sa ilang formal complaint. May isa nga nagpasa sa ilang formal complaint sa 76 tanan ka mga nagreklamo.